Mabuot kag mabinugnuhon ang isa ka soldado sang Philippine Army nga napatay sa nagluntad nga enkwentro sa Tapas, Capiz. Ginkilalang biktima kay Staff Sergeant John Ray Coopera, 37 anyos, kag residente sang Barangay Bituon, Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Breza Coopera, 59 anyos, kag Iloy sang biktima, iya ginpahayag nga handom gid ni Staff Sergeant Coopera nga magsulod sa pagka-army bangod ang iya amay. Amo man ang isa ka retiradong army nga si Staff Sergeant Samson Giliano Coopera. Nagkuha sang Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test sa Hamindan, Capiz, si Coopera, kag sa ikatlo nga bes nakapasar ini. Nagserbisyo siya sa Philippine Army sa sulod sang 16 ka tuig. Suno sa iya Iloy, wala ini sila sang ideya nga isa sa ginpadala sa operasyon si Coopera bangod naka-assign lamang ini sa opisina. Ikaduha sa tatlo nga mag-utod si Staff Sergeant Coopera kag kilala bilang isa ka mapisan nga tawo, mapinalanggaon kag nagaulikid gid sa iya pamilya. May isa ini siya ka bata apang siperado na sa iya asawa. Dugang pa sang iya Iloy nga sang nagligad nga Sabado, Agosto 23, ang ulihi nga tion nga nakaupod pa nila si Staff Sergeant Coopera. Madamo pa ini sang handom sa kabuhi kag plano pa niya nga kon magretiro, magapauli sila sa Mindanao sa lugar sang iya Iloy kag magpatindog sang negosyo. Ginpahayag sang iya Iloy nga masakit man para sa ila ang natabo apang ginbaton nila nga napatay siya samtang nag-aalagad sa pungsod. Buot din na siya, ma'am. Bali, pero tanan ka dito imo bata, ma'am. Tatlo. Bali, kaduha siya, ma'am. Balan mo, military man niya, papa mo. Retire. Hindi ko tatlong kabilog bata mo. Buhinan pa. Ano to? Naglakat kami to sa Kalinog. Gin-confirm din na mo. Tinga mo na. Nabatian ang Iloy sang biktima nga si Breza Coopera.